Sang isa kagar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia. Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
nakahibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayong hapon surad sa Bacolod, Negros Occidental, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan. Nagapalag ng paratuntunan ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, petsa 23 sa bulan sang Abril tuig 2022. 16 dias na lang ang nabilin mga kabombo antes ang 2022 elections. Kakaroon dito na kita sa ato sa mga headlines sa mga balita. BCPO mag-utilize sa masobra 800 ka mga personnel para sa seguridad sang eleksyon. Record nga 0 major election-related incidents target nga mapabilin sang BCPO sa Mayo 9. DSWD nagpanumdom nga sila lang ang makakakasang 4-piece beneficiary sa listahan kag hindi ang politiko. Deliberations ang wage hike petition sa Western Visayas nga natalana kahapon kag subong nga adlaw ginpaisol sa tapos eleksyon. Pag-isol sa pila ka mga presidential sa candidate sa Comelec debate ginpaabot na sa pila ka mga political analyst. Pila ka mga Pinoy sa United Kingdom nakapakigbahin na sa overseas absentee voting. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Kagaroon dito na kita sa Maritalya sa ato sa ring nga mga balita. Upod sa inyo mga tag-balita. Bombo, Glorified Alciario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, hindi magdubo sa 800 ka mga police officers ang magabantay sa seguridad sa eleksyon sa syudad sa Bacolod sa Mayo 9. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Listel Iliada, Deputy City Director sa operations sa Bacolod City Police Office, nakahanda na ang BCPO sa security plan para sa eleksyon. Sunod kay Iliada, pila na ka coordination meeting ang napatigayon sa BCPO sa Comelec Bacolod kag sa regional office agod yung ma-update ang ilang security preparation. Santo sa bahin sa security plan, may iga-deploy nga police personnel sa kada polling center antes kag tubto matapos ang adlaw sang eleksyon. Iga-utilize naman ang total strength sa BCPO nga masobra sa 800 bagod hindi lang maeskulahan ang pagabatayan kundi pati man ang perimeter sa Bacolod, canvassing venue kag handaan naman ang posible nga protesta sa may piyerde nga kandidato. Naghatag naman sa instruksyon sa City City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga iga-utilize ang tanan nga available nga resources lakip na ang mga officers sa BCPO. Ginatagan naman ni Martir sa respective area ang mga officers agod nga ila ma-inspect kag masiguro nga naga-duty sang husto ang mga police officers nga assigned area. May pre-deployment briefing man nga parigiron sa mga police sa send-off ceremony agod sila ma-remind ko na ang dapat ngimuon sa ila assignment. Assign nga mga kapulisan and at the same time muna silang ma-secure until ma-end ang aton nga election for this year. Ang aton nga total strength sa Bacolod will be utilized para gid sa aton nga election deployment. Kahit during election day, hindi lang man ang polling center sa aton ginabantayan, pati ang mga perimeter, ang canvassing. Ang kabayan sa pagpahayag ni Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Lister Liada. Kaangay sang target sang General Headquarters sang Philippine National Police. Target man sang Bacolod City Police Office nga mapungga ng dalaggo ka insidente kadungan sang paghiwas sang eleksyon sa Mayo 9. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director sang Operations sang BCPO, wala sang election-related violence nga na-record sa Bacolod sang tinalikdan nga eleksyon, hindi kaangay sa iban nga mga lugar. Sunod kay Liada, ginatinghuaan sang BCPO nga mapabilin ang record 0 violent incidents. Nagahingyo man si Liada sa mga kandidato nga hingyoon ng ilang mga supporters nga ipabilin nga malinong ang pagpangampanya para sa ila agod wala sang untoward incidents nga ma-record sa piniliay. Kung malinong ang Bacolod sa Kaliada, dako ini nga bulig para sa BCPO, bangod babutang naman sa limelight ang BCPO kung magsaka ang classification sang syudad.
The same man no, sa national, we aim nga diri sa Bacolod man, at least magiging zero major incident kita. And kabalo naman kita for the past elections, ang Bacolod wala kita sa mga election-related violence nga katabo, unlike sa ibang mga lugar. We aim to maintain that status, no? Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director ng Operations ng BCPO. Wala gin dumilian ang mga kapulisan nga pahanugutan ang civilian force multipliers nga magbulig sa paghatag sa seguridad sa eleksyon apang para sa visibility ang ila katuyuan. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy Chief sa Director sa Operations sa Bacolod City Police Office nga wala ginadumilian sang COMELEC o Commission on Elections sa pagkuha sa bulig sa anti-crime groups sa mga barangay tanod apang hindi sila direkta nga ma-utilize para sa security. Sa baylo nga magabulig sila sa pagmonitor sa bahin sa palibot. Magabulig naman ang mga tanod sa visibility ilabi na sa mga subdivision. Nagpakigsapol man si Police Lieutenant Colonel Sherla Cabana sa mga force multipliers sa good mesurahan ang mga areas nga kinanglan ang bulig sa mga multipliers. Isa man sa mga concern ang akyat bahay nga sa mga subdivision ilabi na kung mabugnaw na ang panahon. Sa karon sa Kalyada, handa na ang BCPO magluwas lamang kung may untoward incidents. Sa Kabugusan, 45 ka mga polling centers ang namtang sa Bacolod apang ginalauman nga magadamo o kung madamo ang magadugok bangod. Highly urbanized city ang syudad. Ang mga pulis ang mga duty sa polling centers 24/7 apang nagbalibad si Liada nga maghatag sa figure kung pila ang pulis nga deploy sa kada eskwelahan. Force multiplier naton, amo ni sila mga anti-crime groups mga tanods, will not be utilized directly. Siguro ara lang sila sa pag-monitor upod sa amon sa palibot, and kabalo naman kita ang kapulisan naton will be depleted sa mga stasyon kay movement sila sa mga sa mga polling centers. So ang atong coordination sa ila is to provide some visibility especially sa mga subdivision. Ang dugang nga pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operations sang BCPO. Samtang padayon ng implementasyon sa subsidy programs ng Department of Social Welfare and Development sa pihaksang election season. Ini matapos ang ginhatagan sa Commission on Elections sa exemption sa spending ban ng mga subsidy programs ng DSWD. So kay Attorney May Rago Castillo, spokesperson ng DSWD Region 6, pareho lang ang guidelines sa ginasunod ng DSWD para sa mga regional programs. Ini ang ginalakipan sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Con4Ps, social pension kag disaster response kaangay sang paghatag sa family food packs. Ang mga local government units naman ang may tagsa-tagsa man ka programa agud nga makahatag sa kayuda sa mga pumuluyo ilabi na kun may kalamidad. We are following the same guidelines nga gina-implement namon since ang gina-implement namon are regular programs of the DSWD. And the Commission on Elections has granted our petition for exemption. Ang kabahin sa pahayag ni DSWD Region 6 spokesperson Attorney May Rago Castillo. Nagpanawagyan ang Department of Social Welfare and Development sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Con4Ps nga hindi magpati sa pamahog nga hindi na sila malakip sa listahan sa beneficiaries kung hindi magboto sa nagapamilit nga kandidato. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney May Rago Castillo, spokesperson sa DSWD Region 6 sa Mirado ini nga may informal post ang mga benepisyaryo nga nakabaton sila sa pamahog nga makakasama ini sa listahan kadungan sa eleksyon. Suno kay Castillo, wala ini sang kamaturan bangod makakas lang ang benepisyaryo sa listahan kung wala nasunod ang mga kondisyon o kung hindi sila eligible bangod. Wala sang bata nga naga-eskwela sa elementary tubtub sa high school. Patag ni Castillo ang DSWD lamang ang makadesisyon kung makakas ang isa ka benepisyaryo sa listahan base sa mapagsulundan gagintala sa ahensya kag wala man ini nakabase sa impluensya sang isa ka politiko. DSWD lang ang makakakas sa ila. Kag ang rason lang nga makakas sila sa listahan kung hindi sila mag-abide sa conditions sang 4Ps or kung hindi sila eligible na sa program such as wala na sila yung bata nga monitor kag buludigan kay lapaw na 18 years old. Si DSWD Region 6 spokesperson Attorney May Rago Castillo.
Dismayado ang labor representative sa postponement sang deliberasyon sang wage hike petition nga ginfile sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB. Ginreset sang Secretariat ang deliberation sa Mayo 9 tubtob 13 o kon pagkatapos sa eleksyon nagikan sa orihinal nga schedule nga Abril 22 kag 23. So kay Sancho, nagmanifest sang opposition ang labor representatives apang ginpahayag sang major representatives nga hindi sila makatambong. Bangod sini nakita ni Sancho nga ginapabuyan-buyanan lang ang wage increase, bangod gin-postpone ang deliberasyon kag mahimo nga hindi naman ini masapakan. Nagapati naman si Sancho nga hungod ang pagdelay sini kag narason lang ang eleksyon. So sa iya, hindi expected ang postponement, gani sila ang dismayado sa desisyon sa Regional Wage Board nga iisol ang deliberasyon. Naghinay, naging-primero, do kadasig, and then suddenly, they're changing the rules at the middle of the game. Ginpaisol naman nila. To my mind, ang ining postponement o kung resetting sa schedule is deliberate. Why? Well, it will be overshadowed mo. The issue of wage increase, overshadow na siya sa election. Ang kabayan sa pahayag ni Gawa Secretary General Wenny Sancho. Ginpaabot na sa pila ka mga political analyst ang pag-absent sa pila ka mga presidential candidates sa ulihing nga presidential debate nga gina-organize ang Commission on Elections. Suno kay Senator Manny Pacquiao, magatambong lang ini sa debate kung magtambong man siya na Senator Bongbong Marcos. Samtang nagpahayag man sa Daiping Lacson kag running mate si Tito Soto III nga memo nga sila ang mag-absent bagod sa hectic ang ilang nga schedule. Ini matapos ang ginisol sa Comelec ang final debate sa Abril 30 sa baylong karon sa gabi bangod sa wala na settle nga balayran sa venue sang Sofitel Plaza. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Jomax Ortiz, ubol na sa tiyempo kon Abril 30 kag Mayo 1 ang debate, bangod tuman na kasako ang mga kandidato sa siring nga mga petsa. May nagatagman sa Malaysia nga mahimo ginungod ang postponement sang debate bilang pabor kay Marcos nga makaduhana ka beses nga nag-absent. Ini man malayo suno kay Ortiz nga jutay na lang ang kandidato nga magatambong sa debate, ganing hindi na lang ini madayon. Suno sa abogado, hindi magtambong ang iban nga presidential candidates bangod ila nakita nga wala man ini sang dako nga bulig sa pagsaka sang rating sa survey kag para lang ini sa undecided nga jutay na lang. That is why ubol na gid Bomberlin. You know, supposedly ang debate is only good for undecided, no? Kaya ang actually ang aton nga mga botante, human naman na ila nga desisyon. Kundi nga if ever nga may epekto ang last debate ni, will be on undecided voters nga makakonbinsi ka pa last minute nga pagkonbinsi. Anything may happen under the sun. Incidentally, ubol na gid, imagine mo Bomberlin, 9 days before election, amo pa ya ang pagdebate mo. Kabahin sang pagpahayag sa isa sa mga kilala nga political lawyer nga si political analyst kag lawyer nga si Attorney Jomax Ortiz. Kag sa iba ni detalye sang balita padulong sa United Kingdom, target sang pila ka Pinoy sa United Kingdom nga makaboto sang mas temprano agud wala sang huol sa pagpadala sang ila balota kag pagbaton sini sang embahada sang Pilipinas sa London. So kay Bombo correspondent Ramil Isugon nagikan sa United Kingdom, kahapon niya nabaton ang envelope nga ginpadala sang embahada kag ini ang nagaunod sang absentee ballot. Sa sulod sang brown envelope, mayara sang puti nga sobre ukon return envelope nga nagaunod sang balota nga amo ang igabalik sa embahada kung makaboto na sang presidente, vice presidente, senador kag party list group. Ang sobre ang may official seal man nagikan sa Comelec. Ini ang igahulog sa post box kag makaabot na ini sa embahada sa sulod sang 24 oras. Gina-advise naman sang embahada nga magamit sang black nga ballpen sa pag-shade sang oval sa tupad sang pangalan sang kandidato. Santo sa advisory, ang deadline sa pagbaton sang embahada sang balota amo ang Mayo 9. Suno kay Isugon, ginapadala ang balota sang registered voters sa gwa sang London bangod mahal ang plete padulong sa amo nga syudad kag mabudlay man ang pagpangita sang parkingan. Efficient naman ang postal services sa UK kung sa diin makaabot ang mail sa sulod sang 24 oras. Buksan mo ini, straightforward ang amon sini nga pagboto. Buksan mo ini nga baluta, kaya ako na-post ko na gayna. Pagbukas mo sini, may ara pagid sang puti nga envelope. Ang inang puti nga envelope, amo inang balik iga-return mo sa embahada nga within ara dira ang imo sini nga baluta, no, nga kung sa din imo na blacken o kung na highlight mo na ang imo nga ginbuto. Ang kabahin sa pahayag ni Bombo correspondent Ramil Isugon nagikan sa United Kingdom.
Sa dugang nga mabalita sa luwas sa India, excited na ang mga Pinoy sa India nga magboto subong nga 2022 election. Sa pangbadamo man sa ila ang wala nakaparehistro agod makapakigbahin sa Offices of Absentee Voting. Sa interview sa Bombo Radio kay Marites Kalya Nakumar, nagikan sa Tamil Nadu, India, malayo ang venue sa registration bangod gibutang ini sa Philippine Embassy sa New Delhi. Sang 2016 elections mera sa registration sa Chennai apang na mahimo nga bangod sa pandemic. Gintingob na lang ini sa New Delhi apang ginpaagi sa appointment ang pag-akomodar sa Philippine Embassy. Bangod required man ang pag-presentar sa negative RT-PCR test. Suno kay Kalya Nakumar, madamo ang wala na lang na prehistro. Ang iban nga pag-renew sang passport ang nagprehistro na lang. Bangod diara sa Tamil Nadu si Kalya Nakumar, kinanglan niya nga magpreparar sang 30,000 nga budget ako nga makaprehistro sa New Delhi. Sa tilagdan ng eleksyon nakabaton pa sa registration ng konsulada sa pila ka estado sa India. Apang sa karon gintingob na lang ini sa embahada. Subong kinahanglan man nga magpadulong sa New Delhi agud nga magboto. Amo lang na excited makaboto sa sining nga presidential election. Ang dati nga mga Pilipina nga wala labot. Subong excited actually magboto. Ang end up hindi kami kaboto. Ang iban may tungod kay syempre may mga kwarta man sila dako ang ilang sweldo. No big deal. Ang iban layhon na lang tungod kay kinanglan magpa-renew sang passport. Kabay sa pagpahayag ni Bombo correspondent Marites Kalya Nakumar nagikan sa Tamil Nadu, India. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, naglantaw man sang pila ka mga Pinoy sa away sang Filipino boxer nga si Jonas Sultan, batok sa Briton nga si Paul Butler sa Liverpool, England kaina sang aga. Nakuha ni Butler ang interim WBO bantamweight title matapos nga makakuha sang unanimous decision batok kay Sultan. So na kay Bombo correspondent Ramil Isugon nagikan sa United Kingdom, nagpakita sa maayo nga kondisyon si Butler gani gilayon ini nga nakaabanse sa puntos. Nagdominar si Butler sa una nga duha ka rounds apang nakabawi si Sultan sa masunod nga mga round. Bisan ginkaya ni Sultan ang mga sumbag sang karibal, daw kaangay nga desperado ang pila niya kadiskarte nga pilit nga magpangita sang lusot nga makatupa ang iya big punch. Sa ulihi nga bahin sa hampang, nagbato man si Butler kay Sultan, gani nakuha sini ang scorecard sa mga judge. Ang judge nga si Howard Foster ang nag-score sang 116, 112 kag si Fernando Laguna ang naghatag sang 117, 111 pabor kay Butler. Suno kay Isugon may pilaman ka mga Pilipino nga naglantaw sa hampang kung sa diin 3,000 pesos ang pinakabarato nga bilis ang ticket apang tuman ini kalayo sa ring samtang hindi naman magdubo sa 100,000 pesos ang yara sa ringside. Nahibaluan nga si Sultan ang ginkuha lamang sa replacement para sa Pinoy man nga si Janriel Casimero nga amo ang original kuntani nga kasumpong ni Butler. Madamo no nga kung sa din ang ticket ka mahal man, almost mga 1,000 pounds. So mga roughly mga manubo-nubo siguro sa 100,000 pesos ina Bombo Erlin dira sa may lower box dragons sa Tubangan. Ang kabayan sa pahayag ni Bombo correspondent Ramil Isugon nagikan sa United Kingdom. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Antes pa man kita magtakop ato na panabalikan ato sa ring mga headlines. BCPO magadetilay sa masobra 800 mga personnel para sa seguridad sang eleksyon. Record nga zero major election-related incidents target nga mapabilin sa BCPO sa Mayo 9. DSWD nagpanomdom nga sila lang ang makakakasa 4-piece beneficiaries sa listahan kag indi ang mga politiko. Deliberasyon sang wage hike petition sa Western Visayas nga natalana kahapon kag subong adlaw ginpaisol sa tapos eleksyon. Pag-isol sa pila ka mga president sa candidate sa COMELEC debate ginapaabot na sa pila ka mga political analyst. Pila ka mga Pinoy sa United Kingdom nakapakigbahin na sa overseas absentee voting. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligad sa takna, ng alas 5 sa hapon. Kaya inyo nabatian ang kabugusan kapag balita sa Bombo News and Views. Afternoon edition karon na daw sang Sabado, petsa 23 sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa aton sa ring election countdown, may 16 na lang kaadlaw ang nabilin antes ang Mayo 9 nga national and local elections. Kag sa katapusan, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapodo pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo!
Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upos sa kay Bombo France, Andrew Burgos. Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis, ang padala sa isa sa mga kodetag para mati isang Bombo Radio Bacolod, iniginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo, Die Hard. Mga kandidato bisan hindi na magpangampanya sa diehard nga mga supporters bastante na. Sila ining bakas magpost sa social media kag bakas man sa mga kandidato magdepensa. Daog pa nila ang mga trolls nga binayaran kasagad maghimo sa mga post nga patalang. Kung imo nga lantawon daw may kamatuoran man, ulihi mo lang mamulalungan nga ini ang himo-himo gid lamang. Kapinasahi na gid ang sa subong nga eleksyon. Away na sa mga supporters ang nagalaton. Sa social media, amo na ini ang imo mabasa. Sa pagbukas mo sang Facebook, amo na ini ang imo masugata. Kaluoy lang kung hindi masangkad ang imo paminsaron. Kag ikaw ang madali nga papatihon. Ikaw ang madali nila nga targeton. Mangin biktima sining mga diehard nga malimbungon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Francisco Apostol sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo.